Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center magapatigayon sa inspeksyon sa tanan nga mga business process outsourcing companies inagud to masigurado nga ila ginatuman ang minimum health protocols kontra COVID-19. Samtang Transcom ang naguntat na sa ilang operation kahapon matapos ginapanaogan sa notice of suspension. Ma-report si Marty Go. Ginserbi na kahapon sang City Legal Office ang notice of suspension sa Transcom. Ini matapos nga 41 ka mga empleyado sini ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, magapatigayon sang sanitation kag disinfection sa sulod sang building sang Transcom sa sulod sang duha ka adlaw. Natalana nga magbalik sa operation ang kumbuyahan sa Huwebes. Pero suno kay Bayatan, hindi pagilayon nga makabalik sa trabaho ang mga empleyado nila bisan pa nagnegatibo sa swab test nga ginpatigayon sang management. Inibangod kinahanglan gid sila nga ma-assess liwat sang City Health Office. May ara silang ginswab nga mga close contacts nga nag-negative. But the city required them to have the reswab. Nga ginagayo sila nga kung pwede ini nga mga nag-negative maka-report by Thursday kung mag-resume ang ilo operation. Natukiban man sa Bacolod EOC nga wala ginaistrikto sang tagdumalahan sang Transcom ang paggamit sang backtrack sa mga empleyado sini. Ini ang rason kung nga ginbudlayan ng EOC sa contact tracing sang mga nagpositibo. Bangod sang natabo, natala na ang EOC nga magpatigayon sang inspection sa iban nga mga BPO company sa syudad para masiguro nga ginasunod gid ang health protocols batok sa COVID-19. Continuous ang monitoring naton. In fact, gin-monitor na gid naton pati ang iban pagid nga mga BPO. Just to make sure nga hindi bala nga wala bala sang may mga magdadason pagid nga pareho sila the cases. Just dasig lang siya ang transmission dasig lang. Samtang base sa records ang Bacolod EOC, 39 tanan ka mga barangay sa Bacolod ang wala sang kaso sang COVID-19 humalin sang Enero 18, tubtub sang Enero 31. May 159 naman karon ka mga active cases sang COVID-19 sa Bacolod. Marty Go para sa Digicast Negros.